Sa good vibes, subong nga adlaw ginasaulog ang Chinese New Year, nagkalain-laing nga aktibidad ang ginpreparar para sa Bacoloadiat Festival. Mascara dancers subong man nga gabi maga-perform sa Hong Kong. May report si Romeo Subaldo. Sang kagabi, ginsug-alaw ang Chinese New Year celebration sa Bacolod City. May performance ang Dragon Dance sa Yuantong Temple sa Burgos Street para sa Year of the Fire Horse las 12 sang kagabi. Isa ini sa mga venue para sa tuigan nga Bacoloadiat Festival sa Bacolod City. Pwede makameditate, pwede makatuon sang calligraphy diri. May mga programa nga ginhanda sa temple nga sarang masaksihan para maintindihan pagid ang Chinese culture. Open house ang temple humanin las 8 sang aga tubtub las 8 sang gabi, sumugod subunga adlaw tubtub sa Domingo. Nagaparay ng Dragon kag Lion Dance sa mga commercial establishment sa syudad. Sa Biyernes, opening sang Emperor's Market and Imperial Village Walls of Fortune sa Bacolod City Government Center. Sa Sabado ang Lantern Dance Competition sa BCGC Ground sa gihapon, kag sa Sunday naman ang closing sang event. Samtang, subong nga gabi ang performance ng mascara dancers ang Barangay Tangob sa Hong Kong para man sa New Year celebration. Nakuhaan sang video ni Councilor M. ang ilang rehearsals sang kagabi. Isa sila sa 16 ka mga international group nga ginibitar sa Hong Kong Tourism Board na mag-perform para sa 2026 Cathay International Chinese New Year Night Parade sa Hong Kong Cultural Center subong las 7 sang gabi. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.